Mga banwa sa Iloilo nga nagdeklarar state of calamity naglabot na sa 15. Samtang mga mangunguma nagahulat nga magtupa ang ulan, agud makaumpisa sa pagpreparar sa ilang mga uma. Si Zen Kilantang sasa nakatuto. Umpisa Abril, tugtog subong abulan, nagdangat na sa 15 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo ang nagdeklarar sang state of calamity. Sunod sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, ang 15 ka banwa ang paghahatagan sang prayoridad sa mga programa kag serbisyo bangod labi ang mga ininga nahalitan sang El Niño phenomenon. Magluwas sa 61 million pesos nga quick response fund, ginatunan na subong ang pag-usar sang dugang nga 75 million pesos sa trust fund. Plano sang probinsya nga maghatag sang duha ka idik sa mga apektado nga mangunguma, crop insurance assistance sa farmers kag fisher folks, magapatigayon sang isa kagatos ka pump irrigation projects, magatukod sang napulo kadalagko nga mga suludlan sang tubig sa mga district hospitals, kag magabakal sang bakuna, bitamina sa 43 ka LGUs. Si Pitch and Roll, look at it on a long term, no? Solution or intervention that so that nga pag-recur ni El Nino may sources of water nakita. In the same way, sa agriculture, direct impact ang iya gintanaw. Si veterinary, direct impact to the affected sector, the farmers. Apang samtang wala pa sang ayuda, ang mga mangunguma ang padayon nga nag-agwanta sa kakulang sang tubig. Sunod sa ila, nagahulat sila sang pagtupa sang ulan, agud makaarado na sang talamnan. Ang problema, sirado sa gihapon ang mga irigasyon. Wala pa ang irigasyon na biti tubig, kaya mo rin di kakaano pa. Tapos crop guro ko rin, mga seeds guro eh. Kaga iba guro, gamay nga kwarta eh, 5,000 guro. Upod kay Cirilo Renduque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.